Traffic and Transportation Management Office Head Ultarico Garbanzos nga dapat respetuhon kag hindi pagsimo-simoon ang mga traffic personnel ilabi na nga nagaobra sa ila obligasyon sa mga dalanona. Suno kay Garbanzos nga ang sinuman nga magpangbasto sa ila enforcers ang magapangatubang sa nagakaigong nga penalidad sa legal nga paagi. Ginpahayag pas ni nga may pila na ka mga persona ang ginpasakaan sang kaso bangod sa pangbastos sang ila mga enforcers. Nihibaloan nga isa naman ka motorista ang nagbasto sa traffic enforcer matapos naging dakop ini bangod sa paglabay sa green separator, wala sang suksok na helmet ang angkas ni sa J. Ambasa City proper sang Abril 8. Guidance ni sa ila once nga ginsimo-simo sila, once nga on duty sila kag tsaktong ila ginaobra, suportara naton ini kag bong ginsulit naman sang ining individual nga pag simo-simo sa aton nga traffic enforcers. So kami legal action lang ang amon paghimuon kag di sabton niya lang ini kung ano man ang na-file namon nga kaso. Ginis ka K5, Jenny Kauyonan para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan na sa Iloilo. K5 News FM. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee